Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, one-time 1,000 pesos nga fuel subsidy sa mga tricycle drivers ginaduso ni Councilor M. Ang. Pondo para sa ladderized nga benepisyo sa mga centenarians na ubos na. Sa balita nasyonal, Presidente Marcos nagpasiguro nga wala na sang COVID-19 lockdown sa Pilipinas. Publiko ginapahalong sa PNP sa modus angot sa wala maklaim nga COVID-19 cash aid. Sa balita international, 4 ka mga democracy activists sa Myanmar ginbitay. Sa balita sa sports, Filipino pole vaulter EJ Obiena nakadaog sang bronze medal sa World Championship. Balita entertainment, pambato sang Pilipinas nga tumandok sang Pio Duran sa Albay nakadala sang pasidungog sa Mr. Teen World Universe. Samtang sa balita special, ato naman padayon ang istoryahan naman spoken rules para sa mga kalalakinan. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Martes, Hulyo 26, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, sa atong balita sa lakat sang panahon. Last stress kay na sang kagahon ang low pressure area nakitaan sa 190 kilometros na minhan na katundan sang Virac Catanduanes o kung 340 kilometros na sidlangan sang east of Infanta Quezon. Ang Western Visayas kalagip ang probinsya sang Negros Occidental kay siyudad sa Bacolod mangin magalumon ang kalangitan nga may pag-ulan bangod sa LPA. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan nabagat na nakatundan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Samtang ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang adlaw nagbutag las 5:35 kaina sang aga, magatunod naman las 6:06 karon sa gabi. Samtang ang temperatura yara sa 25 degrees Celsius tubtob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. This new Aga na mga kaaksyon, kag mayong aga sa aton dira nga mga kaaksyon nga naga-monitor iya sa Facebook kag sa mga kapihan dira, sa mga tindahan, sa mga pantingan dira. O sa nga pangapi dira aga pa, good morning gid sa inyo, no? Ang madumduman ko lang abi nga mga kapihan kay pero hindi sa gapag-greet din si Larry Rico bla sa kapihan nila ni dira sa may Purok Kalubay sa Barangay Sampinet, no? Anyway, sa makapihan dira sa Barangay Maaw, good morning dira sa inyo, no? Si Kagawad Imbongjo Kampuda, may aga. Kag Kap Vito, Gahaton, good morning man. Si former punong barangay dira, Araceli Taba Piliejo, morning man. Dira sa pamilya nila ni mga Franco da, Giselle Franco, morning sa imo dira Giselle. Sa Mailoman kag sa Ilihan, good morning dira sa inyo, no? Kag sa mga merkado, Libertad Public Market, sa mga vendors naton dira, maayong aga sa inyo. Dira sa mga bumalakal o kung mga customers dira ninyo, morning man, no? Milvin Peñafiel, maayong aga. Rochelle Evangelista, musta lang kuno sa imo, Idol Doors? Kailangan, musta man da. Galalambot ka na sa bantayan po, hindi ito kaagi sa kay Rutsel nga araw. Isirado na nasa yan. Kay gabi na, no? Correct. Okay, guro Parang gapi, kato nga, trapal na lang to gurong bili. Guro mga 5 o'clock, guro ya ga-close na sa iya, no? Ay, hindi guro eh. Pwede nga, temprano, pag guro eh. Kay gaulan, pag idan gapon. Ay, correct. Oo. Sige, si Ma'am Van Mayo is also watching. Morning sa imo, Miss Van. Dira sa kay Liza Joy Elon Amoroso, Enrique Caballo Subaldo Jr. Kay Cherry Somo Medina, may the force be with us today. Ay, kwan lang, ng ano ganun, may the force be with you, ano ganun, sa kwan, Star Trek? Buta, wala ko nakalantaw, hindi ko familiar. Sa Star Trek, nasa balaga kwan mo? Nga pelikula, may the force be with you. Homa Lumena, kag kay Sol Lama Barnacha. Yes, dala sa may Thailand. So, di ka. May na dapat. Pero daw ka sungaw-sungaw. Wait lang. Kay Stella Maricelis, may aga sa imo, yak.
Si Mayak na duduman mo. Yes, of course. Good morning. Morning. Ikaw lang pwede katawag sila sa iyo. Yes, ako lang na may permit nga magtawag sa Mayak iyo. na lang yan. Okay. Mayak. Ay, hindi gali Pwede na sa na. hindi gali sa Star Trek, Star Wars gali na sa ang May the Force be with you. Star Wars. Oo. Ay, Star Wars ka tanaw ka na wala. Wala. Ako nakalanto. Action Boys ng Star Wars. Hindi ka nakatanaw. Okay lang. Okay lang Sa kalantaw. Ay, kaso Ang sports mo rin. Ha? Sa may weather. at least kung ay kakalantaw, Storyahin na lang ko. Storyahan sarili ta ka ko. karon. Sige. gusto mo pila ka episode at pila ka kuan mo damo na may sequel na eh. Oo. Pila ka, anong tawag sa gani? Tsakto lang, bali mamban Star Wars. Oh, ako na gani Star Trek. Star Trek. So, ano ni gani man? Tama na siya. Storyahin na lang ko karon na. Gusto Storya ko ta karon ano sa Star Wars pati ang ilagid word by word ganyan yan. Tama na may the Force be with you. Hindi word by word ganyan sa Sino gani, pag-umpisa. Darth Vader, mga una dang mga kuan mo. Tamo na, tsakto naman ba kay Darth Vader da. Miss Jinky de Lagdon, Homa Lumena, Milili Oligo. Basta si Darth Vader sa mga Teletubbies na. Teletubbies. Eh, palang- kinalanto ko reaction mo mga Teletubbies. Amo na, mga batibot. Batibot as ang una, kag mga siniskwela. Pwerte, no? Namit ito sa una, tan ibalik na, no? Oo, gani. Production po. Namit mo na Kay- tod. Ang mga kabataan, subong na naging sa social media, no? Kung maglantaw ka man TV, malingaw ka naman sa una, sa siniskwela. Memorize ko pa yung sa unang kanta, sina eh. Batibot, le, alay mo na yung kanta sa bati. Karon lang. Karon lang, Ito na antara na. Tsakto thank you, good kay Solama Barnard sa. Mga past 5 p.m. na kuno gahalin si Kwan si Rutsel pang Ano mayot talaga simpo. kala shite ko yan. Ano yan? Ano section duro niya tag Parsado la City na. Gani, agin hulbot man ako to. Hulbot. Ginapit man ako to gani sa apartment gani ga matulog na ko taniya pa. Malakat pa gali ya. Ate sige na lang eh. Yes, so dira sa Alvarez Store bala sa Barangay Tangub. Sa ilan ni Ma'am Van dira sa pamilya niya, mga pamilya Alvarez dira. Good morning gid sa inyo, no? Yes. Favorite gid ni Dr. Matt Mayo ang Star Wars. Ako na miyan ko na bala mo. Actually po hero wala ko na way ko interest. Nakatan-aw ko sang una nga kwan na dason tan-aw na ko dayon. Nami Hindi gali. comment man siya. Standby ana sa aton mga balita lokal. Morning edition. 7:16. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginaduso ni Bacolod Councilor M. Ang paghatag sang one-time 1,000 pesos nga fuel subsidy sa mga tricycle drivers nga may existing nga prangkisa sa siyudad sang Bacolod. Ini ang base sa proposed ordinance ni Ang nga damlag lang na aprubahan sa first reading. Ginpahayag ni Ang tuyo sa nga mabuligan ng mga tricycle drivers nga napiktuhan sang dako sa pagsaka sa presyo sang gatong. Ginakonsiderar man ni Ang suhestyon ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran nga ilakip ang PUJ drivers apang ini ang mga depende sa available nga pondo sa syudad. Sa proposed ordinance, ang paghatag sang fuel voucher ang ipahagi sa fleet card o kung prepaid card o kung certificate nga may 1,000 ka pesos. Gintugyanan ang Bacolod Permits and Licensing Office nga magsumeter sa opisyal nga listahan sa City Administrator's Office sa mga tricycle for hire nga may valid franchise nga gin-issue sang LGU sa Bacolod nga kwalipikado makabaton sang ayuda. Sa record, may 5,584 ka tricycle nga may existing franchise nga ginabugusan sang 110 ka Tricycle Operators and Drivers Association. Para maghatag assistance sa mga auto tricycle drivers who are affected by the increase in the fuel prices. Kag wala man, sila gid ang pinaka-affected, so kung sila man ang pinaka-marginalized.
Naubos na ang 14 milyones pesos nga pondo nga ginpain sang syudad sang Bacolod para sa pagpatuman sang ladder rise nga paghatag sang benepisyo sa mga centenarians. Suno kay Pasita Tero ang pamuno sa Department of Social Services and Development, 1,400 ka mga 80 anyos masaka ang hatagan nila sang tig 10,000 pesos subong nga 2022. Sa nibaluan may existing ordinance ang Bacolod ni gin-author ni Anay Konsehal Archie Baribar nga naghatag sang 10,000 pesos sa 80 tubtub 89 anyos kagduga nga 10,000 pesos sa mga nag-edad 90 anyos tubtub 99 anyos. Mabaton sa centenarians na nabilin nga 80,000 pesos sa pag-abot sa edad sa kagatos. Pero ginklaro ni Tero nga may pondo pa ang syudad sa paghatag sa ayuda sa mga centenarian. Ang ladderized si Ma'am Councilor Baribar nga sige pa na implementation or Sige pa ko, no? Kay is an ordinance na yan. may budget for that? For this year, wala na. Ubus na. Kay ang 14 million, tato good for 1,400. Naubos na. Kabahin sa pagpahayag ni DSSD Head Pasita Tero. Samtang nagpagigbahin ang pila ka mga empleyado sa gobyerno sa idalom sang Confederation for Unity, Recognition and Advancement of Government Employees o Courage Negros sa rally protesta sa pila ka mga progresibo nga grupo sa naunang State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Suno kay Danny Alcoriza, chairman sang Courage Negros, nagpagigbahin na lahanay agud ipagigbato ang makabuhi nga sweldo kag seguridad sa mga empleyado sa gobyerno. Dungan pa ni Alcoreza, sa piyak sa nagapadayon nga pagsaka sa presyo sang balaklon, wala man nagsaka ang sweldo kag benepisyo sang mga mamumugon. Dungan pa ni Alcoreza, tubtub karon nagapadayon sa gyapon ang kontraktualisasyon dala na diri ang wala kasiguruhan sa obra sang linibo kag empleyado sang gobyerno sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. May 5 na ka mga e-bike nga gin-impound ang Bacolod Traffic Authority Office kon bitaw halinsang ginumpisahan ang pagdumili sa maini sa National Road kag main thoroughfare sa syudad sa Bacolod. Suno kay Rodolfo Song, admin head sang bitaw, duha ka e-bike ang na-impound nagligad nga Biyernes kag 3 na dakpan kahapon nga adlaw Lunes. Pila sa mga nadakpan ang nagabiyahe sa dalan Luzuriaga sa downtown area kag dalan Lacson. Suno kay Song, may duha na ka e-bike ang gin-release matapos nagbayad sang penalidad nga 10 pesos. Dugang pa ni Song, nagahatag man sila sang konsiderasyon kag tsansa sa mga e-bike drivers nga nagapasiguro sa ila nga hindi naliwat magbiyahe sa ginadilian nga lugar. Mon man lang kung nagkapakitlungay nga hindi na magluwat, ginatagaan gina mo na tsansa. So ang gapatigagi diya nga daw kayong sister diya nga tapos sabi na mo sa way, pagka wala na sa sang gwardiya kay malibot sa piyatag maglusot gid, kaya mo nang ginano tagid na disiplina tagid. Kabahin sa pagpahayag ni Bitaw Admin Head Rodolfo Song. Nagwa naman sa initial nga validation ni Bacolod City Traffic Authority Office Head Police Major Junji Libang 30 tubtob 40% sa iyang mga personnel ang may poor nga grado sa ginhimo nga evaluation test. Sa interview sa action firing line, ginpahig ni Libang at 270 ka personnel ang ginpaidalom sa test paagi sa pagpamangkot sa mga personal circumstances, medical test paagi sa pagkuha sang blood pressure, ka mga pamangkot agud matestingan ang kapasidad sa pagbasa kapag sulat, subong man ang pag-execute sang hand signaling. Sa 270 ka personnel, 210 ang ginassign sa dalanon sa siyudad sa Bacolod, kag 60 naman ang yara sa opisina. Samtang gitpahig ni Libang ay paidalom sa re-evaluation ang kalakip sa gin-rate nga poor nga nakitaan sang potensyal sa matrabaho sa opisina apang ginpanumdum nga hindi dapat ang mapasulod tungod sa limitado lamang ang napangita man nga personal sa admin, engineering kag education kag track ban. Hindi tagid ma-exactly mahatag ang exact figure but then ara kita gamay man lang mga nasa 30% or to 40% ang na-rate naton bilang poor. Kabahin sa payag ni Police Lieutenant Colonel Junji Liba. Nagdangat sa 10,293 ka aplikante na proseso sa Incomelec sa siyudad sa Bacolod sa voter registration nga nagtakop nagligad nga Hulyo 23, 2022. Nagapakita sa datos sa Incomelec Bacolod nga pinakamadamo nga nagparehistro ang mga nag-edad 15 tubtub 17 anyos nga nagdangat sa 4,066. May 2,885 ang bago nga nagparehistro nga nag-edad sa 18 tubtub 30 anyos kag 950 naman ka mga registrants ang nag-edad sa 31
anyos pasaka. Nagapakita sa datos nga may 1,274 ka mga nag-transfer sa ilang registration, 367 nagsaylo sa barangay, kag 164 ang nag-transfer with reactivation. May 32 ka mga transfer with reactivation and correction of entries, 36 ang transfer with correction of entries, 418 ang reactivation, kag 45 ang correction of entries. Suno kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trino Canya, wala pa sa oposisyon yung gin-file sa ilang talatapan batok sa mga nagparehistro. Gintala na sa Agosto 1, tubtub 4 ang hearing sa Election Registration Board. Sa katapusan nga bahin sa aton balita lokal, napilian bilang presidente sang Vice Mayor's League of the Philippines Negros Occidental Chapter si Pulapandan Vice Mayor Anthony Gerard Suatenco sa eleksyon nga ginpatigaan kahapon nga adlaw Lunes sa Ricardo Hall sang El Fisher Hotel. Sa record sang Department of Interior and Local Government, 27 sa 32 ka mga vice-alkalde ang nagtambong kang nagboto. Wala man sang kasumpong ang tanan nga mga kandidato ka nagdaog paagi sa unanimous decision. Napilian bilang Vice Presidente si Thomas Maynard Ledasmas ang Silay, Secretary General Jose Nicolas Alandoni III sang Talisay, Treasurer naman si Nehemiah de la Cruz sang Salvador Benedicto, Auditor si Jeffrey Encoy sang Hinubaan, kag Public Relations Officer naman si Adrian Villaflor sang Moises Padilla. May ginpili man nga Board of Directors sa kada distrito. Ang pagpasumpa sang bagong mga opisyal ang ipatigaan ni Provincial Administrator Arteli Refrando Diaz II. Suno kay Suatenco, plano niya nga mapaayo pang relasyon sang VMLP Negros Occidental Chapter sa national kag international agencies kag organizations, agud nga maangkon ang efisyente kag epektibo nga local legislation kag makadihon sa makasuguan kag ordinansa nga makabenepisyo sa mga local government units sang probinsya. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Presidente Marcos nagpasiguro nga wala na sang COVID-19 lockdown sa Pilipinas. Samtang publiko, ginapahalong sang PNP sa modus angot sa wala maklaim nga COVID-19 cash aid. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon, kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo. Or Baroka Rumbines dira, good morning man sa imo. Gawad dira sa may hinubaan.
Kay nato sino ganito kuan ko biyo off ang akon nga do nagpigaw nagbabalik mag-open man kuluwat nadula naman tong iban nga mga kuan Comments? nga mga comments. Ay, Duman ko to okay. kay na daw si Sol Lama Barnat sa tubla ang nagbutang nga si nakaday Darth, Si Darth Vader, Vader, Luke Skywalker na. Amot si Arto dito Si- dira na. Ambot lang. So, next na action boy, si Dayna Magbato, Malabago. Good morning. Si Jose Herson Lapinig Junio. Good morning dra sa may LLP Building Office. Kay Mami Ems Aboso, good morning Mami Ems. How are you? Kay Dennis Richard Tibor Roma, good morning man. Melchor Baroka Rumbines, good morning. Tapos na si Kay Kagawad. Jocelyn Song Comedia, happy birthday liwat sa Yabana nga si Boyaks. Boyaks. Mm. Bibing Merly Rivera, good morning man. Para pagyapon sa maugro si Bibing ay. Ba siguro. Si Miss Teresa Linahakayaw, watching man. Si Ben Bads, good Ben morning. Badge. Oo. Tamyaw ko lang happy 17th birthday. Si Marco Cabayaw Badyan. Badyan. Sampurok. Langka. Barangay Lagasan, Bago City. Do samon ito mo? Do sa akin proklang ka? Do dito nito samon mo? Aha. Oo, sa Lagasan. Sige, ate, happy birthday. Happy Greet birthday, na, happy ah. birthday si Marco, ho. Kasi doon Birthday sa lang na bata. kay Marco, Marco, happy birthday na Marco Yes. Kay Rose Ann Iriman, good morning. Kagariman, si Kagawad Imbong Jocampo. Gawan. Agada. Good morning. Ay, hala na to. Ay, ano Good morning to? na Kagawad, dala sa may Maaw. Ang kaladagdag na yung mga jewelries Mga mo. sandals lang Habi ka na ng jewelries. jewelries. Sabi. Kung madagdag jewelries, mation. Gina mo gito ka. Tikikidagko. Ang mga amo na yung jewelries, kaya action art lang na iya. Kita mo maglakat sa gamo na sa Okay, matungkol sa tama to. kabugaton. Ibig sabihin, sa nga ko hilay-hilay. Sa gali kay ka... Ari ding relo yung sakya. marilo dispiyak. Tapos ang kulintas, ang pendant ako na Dili dagko. nagka... Hindi ko pare, hindi ko action art, kung mo di balance mo, yung mga mga kwan. Oo. Di ba, i-balance Dapat mo. duwa ang relo, di No, ba? ang iyong mga pendant na piyak midlagko, mo Ay, bla. kalain. Man totalon mo ang iyang ginasuksok, bilog niya kalawas, makasiling kay ginili mo grabe si Grabe na. daw bata sa ni Hindris eh. Ay, lagi na lagi ko pa si Andres eh. Di pwede ni Jeris eh. Kalain. Sige. Smart Tadeo Salcedo. Good morning. Jasmine Cruz Aguilar, morning man. At happy birthday po. Kay sino? Kay Sino, happy birthday. Dennis Nuestro, morning man. Good morning po sa inyong lahat, especially sa nagbabalita. At happy birthday po. Kanino po? PIO, Santa Lisay, Nigli. Ang ilagro nga PIO office sa Siyudad Santa Lisay. Good morning, dra. Sa mga sa Public Information Office, Santa Lisay City. Russell Gomez, kumari ko, Jean Buerom, morning man. Man ambahan, araman, nag-upod sa aton, mag-aga, no? Yes, good morning. Sige. So, paano itong liwat naman ito? Hindi man ito makita. Ito mas maglibog ulo sa mga kaksyon. Tabla itong tatlo kapindot, tuldok, tos limo nga eh. Karon na lang iyan tar na Hindi kayo para ka kaksyon, kawalo man sila. Para nga, ang problema, sumong sa pila natin ka mga nag-monitor is iway ga notify sa ila eh, no? No, so hindi na sa namon sa mga action daw bago ina nga daw update ina sang Facebook. Yes. Tigaling tiyan mo na when sa naga-notify that's why nga pangitaon nyo gid ang Action Radio Bacolod, i-follow ninyo, no? Follow, like and follow. First, see first. See first. Butangan see first. Para nga Actually, pag follow nila, automatic turn on ang notifications, Action Boy mo. Kaysa ako may notify na mo. Dugay na may notify sa akon. Sila, block ang Facebook, damo, mga bago-bago. Yan, man. Sila. Adjust lang tamaka. Kaya kumari ko na Jen Buero, mayang agaliwat ha. Standby anay sa aton mga balita national. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro.
Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal, nagpasiguro si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga wala na sang COVID-19 lockdown sa Pilipinas. Sa iya nga zona kahapon gidpahig ni Marcos nga magatukod man ini sang Vaccine Institute kag Center for Disease Control and Prevention. Dugang nga mga ospital, klinika kag regional health units. Sunod kay Marcos, padayunon man nga patuman ang sang gobyerno ang alert level system. Nagpromesa man si Marcos sa mga pagbago sa sitwasyon sa mga Pinoy nurses kag transparency sa COVID-19 response ang pungsod. Malapit isa na kabulan nga nagpangalagad si Marcos bilang presidente, apang wala pa ini may gindesignar nga DOH secretary. Sa karon si Health Undersecretary Rosario Vergere ang nagaserbi nga OIC sang DOH. Ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga kinahanglan makaayo ang value o kon makayo ang value chain sa tuyong masolusyonan ang short-term kag long-term problems sa sektor sa agrikultura. Siya unang State of the Nation Address o konsona ginako ni Marcos nga ang pungsod apektado sang two-pronged problem kung food supply ang paghahambalan. Sunod kay Marcos, pila sa mabatsyagan sang publiko ang padayon nga pagsaka sa presyo sang pagkaon kag kakulang sa supply sang pagkaon. Dugang pa ni Marcos nga para sa long-term solution tingwan sini nga mapasaka ang produksyon sa mga produkto sa pang-agrikultura kag para mahimo ini iya paayuhon ang value chain nga nagaumpisa sa mga mangunguma pakadto sa bumalakal. Ginaduso man ni Marcos ang Farm to Market Road Master Plan nga magaserbe bilang giya sa gobyerno sa pagpatibong sa food security kag mabuligan ang rural community. Gin-appoint si Aray Presidente kagaron Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo bilang Senior Deputy Speaker sang manubo nga panalgan sang Kongreso. Sa pagbukas ng sesyon sang 19th Congress, na-appoint naman ang mga kongresista nga magserbi bilang Deputy Speakers. Kalakip diri sa Davao Representative Isidro Ungab, Antipolo Representative Roberto Puno, Las Piñas Representative Camille Villar, Ilocos Sur Representative Christine Singson Mihan, kag TUCP Representative Raymond Mendoza. Napili naman si Zamboanga Representative Manuel Jose Dalipe bilang House Majority Leader. Mga miyembro sa lakas CMD ang tatlo ka kongresista nga nakakuha sang tatlo ka matagas nga pwesto sa Kamara. Kalakip diri sa House Speaker kag Leyte 1st District Representative Martin Romualdez, Macapagal Arroyo kag Dalipe. Samtang wala makatambong si Arroyo sa unang State of the Nation Address ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. matapos nga ni siya ang magpositibo sa COVID-19. Ginlinas, gintapak-tapakan, kag gingisi sa mga nagprotesta nga katapos sa bagong alyansa makabayan o konbayan ng SPG ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ilang ginhimo para sa unang State of the Nation Address o konsona. Ginpayag sang bayan nga nagasimbolo ang SPG sa maisyo batok sa presidente. Ang SPG nagataas ang 12 katapak nga may titulo nga Mad in Malacañang, nga isa ka parody sang palagwaon nga Made in Malacañang. Makita sa SPG nga si Marcos ang nagapungko sa trono nga may party hat, may flag sang China kag Amerika, may nawong sa iamay nga si anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. kag iya iloy nga si anay First Lady Imelda Marcos, kalagip na ang seal sang Republic of the Philippines nga may tinaga nga sa gisag ng alamano ng Pilipina ng alamano ng Pilipinas.
Naglambot na sa 73,909 ang kaso sang dengue sa Pilipinas matapos naka-record sang masobra 18,000 sa nakaligad nga mga semana. Ginpahag ni Health Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere, may kabilugan nga 18,699 ang kaso nga na-record halin Hunyo 12 to Hulyo 19. Kalakip sa mariyon nga may maramo ang kaso sang dengue ang mga Central Luzon, Cagayan Valley kag National Capital Region. Gipasiguro ni Vergere nga nagapadayon ang kampanya sang DOH batok sa dengue sa din nag-mobilize ang mga local government units para himuon ang 40 on 4S strategy kag gina-mobilize man ang dengue brigade. Napulo ka mga probinsya naka-record sa masobra 20% kung ginakonsiderar nga very high ang COVID-19 positivity rate sa sulod sa isa ka semana, samtang na-record sa 14% ang Metro Manila. Ang ginatumod ni Octar Research Group Fellow Dr. Guido David ang mga probinsya sang Cavite, Laguna, Rizal, Pampanga, Nueva Ecija, Tarlac, Aklan, Antique, Capiz, kag Isabela nga naka-record sa masobra 20% nga positivity rate sang Hulyo 22. Ang positivity rate ang nagatumod sa porsyento sa mga tao nga nagapositibo sa COVID-19 halin sa kabilugan niya kadamuon sa manapaydalom sa test. Pinakamataas ang Aklan nga may 32.6%, kasunod ang Capiz may 31.9%, Nueva Ecija 30.5%, Isabela 27.8%, Pampanga 26.1%, Laguna 26%, Cavite 24.5%, Tarlac 24%, Rizal 22.8% kag Antique 22.2%. Yara sa 14% ang positivity rate sa National Capital Region sa Hulyo 22, gikan sa 12.7% sa Hulyo 16. Nagsaka naman ang daily positivity rate sa rehiyon sa 16%. Sang Sabado, naka-record ang pungsod sang 3,604 kamabagong kaso sa COVID-19, rason nga nagsaka ang aktibong kaso sa 25,743. Ginapalong naman ni Philippine National Police Officer in Charge Vicente Danao Jr. ang publiko angot sa modus nga nagakuha sang sensitibong impormasyon gikan sa mga individual kabaylo sang unclaimed COVID-19 cash aid gikan sa Department of Social Welfare and Development. Panumdum ni Danao sa publiko, hindi galayon isalig ang mga sensitibong impormasyon angot sa ilang mga kaugalingon kagit pahayag nga ang Data Privacy Act of 2012 ang naga-limit sa mga ahensya sa gobyerno nga pamangkuton ang mga individual angot sa ilang personal kag sensitibo nga mga impormasyon. Ginpahayag man ni Danao ang insidente damlag lang sa Cagayan de Oro City sa din isa ka nagahingalan kay John Carl Mendoza, 30 anyos, ang ginaresto matapos na magpakuno-kuno nga DSWD officer nga nagatanyag sa bulig kabaylo ang kwarta. Panugyan sa otoridad kung maka-eksperyensya sang makaduluda nga sitwasyon sa diin ginapangayo ang personal nga impormasyon, gilayon nga ipahibalo sa pinakamalapit nga police station. Ginbolgar sa abogado kag spokesperson sang pamilya Furigay nga isa ka nakapalagyo nga preso ang sospetsado sa kaso sang pagpangluthang sa Ateneo de Manila University nga nagbilin sang 3 ang patay. Lakip na si Anilamitan City Mayor Rose Furigay. Suno kay Attorney Quirino Esguera, halin pa sang Enero nagligad nga tuig nga nagapanago si Dr. Chow Xiao Yumol sa otoridad kag ginakatingala sini tungod ang doktor mayara sang 8 ka warrant of arrest sa diin, 7 sa cyber libel cases kag isa sa kaso nga indirect contempt apang wala pa gindakop sang kapulisan. Ang kaso sang cyber libel nga ginpasaka bato kay Yumol ang may angot sa ginhimong akusasyon sa pamilya Furigay nga imbulbado sa illegal drug trade. Action Radio Philippines Standard Time, 7:41. Ang detalye sang duga naton nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Sa aton mga ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibut. Aha, sige. Morning danay kay bro ko, Mike Arbilledo. Sige bro, morning gid sa imo, no? Sa kay Daisy Santuyo Lisaw, kay Nelsie Realista. Nelsie? Nelsie, Nelni. Nelni. Kay Drew Nelsie, abi niya kwan eh. Ay, yun lain niya na. Hindi na niya nagurungalan niya. Ay, Nagpa-kwan sana siguro, all. nagpa-change name. Base bata yan na yan. Oo. Good morning sa Ano imo. no? Hmm? Why di ba rin mo di sa ligad? Ha? Di sa ligad ang bata yung bala? Why na kayo school? School. Si Miss Eden Escosora Divina Gracia, morning dira sa imo. Gina-greet sila si Glenn halon sa pag-drive from your wifey Eden o Barangay Tapi. Okay. Ma'am Elizabeth Gamala, morning man. And sa kay kumpare mo Bia Jonathan, Joshua Bia. Happy listening. Yes. Kag Dominic Canyo, mag-aga mandra sa imo, no? Sa kay sino pa to ganing akon nga ginapanumdum kay na nga i-greet ko man kay kasi kalipat wa abi mo. Hilista bala para hindi ka malipad. Nanad ko ba yung ito ginamemorize ko lang ya? Ha? Nanad ko ba yung ginamemorize ko lang? Tingit ko to mo kalipatan mo. Kay karon ikaw pareho sa imo, ikaw ginabasa mo, akon ginamemorize ko. Tik pare karon hindi nang lain ta ikaw gabasa ko ga-memorize. Ay, ako na. Gusto mo ikaw ma-memorize akong basa? Bisan kung di ka komportable. Correct man. Alangan sige kada mo sa bagay nga hindi ka komportable. So dito ka sa komportable, kakag hindi ka laset. Hindi ka ma-stress. 7:45 na. Doon ka 7:45 na. Doon rin kita kaning karon mas laset. Evelyn Cassis, good morning mandira sa imo. Sa mga tricycle drivers naton dira sa mga TODA bla, no? Yes. Associations on Tricycle Owners and Drivers bla. Good morning sa inyo ha. Si Bigot da Bert Hirapusco Carvalho bla. Sa may Hutuda sa Barangay Handumanan. Good morning man sa imo. Good morning no? sa inyo dira. Sa mga sa Handumanan na. But dinas lang ilaga kwanda nga dras lang guro ga park kwana dras lang guro ga dis na dampi daga terminal man. Basi dra sa may kilid sang simbahan da sa Mansilingan ayon. Ang pasulod ang bangga. Mansilingan? Dra? Di sa may bangga, dala pasulod ang dumanan. Di lang ko sure ha, kabasi ilain na dayang lugar. Okay. Or dito mismo sa sulod sa Handumanan gid. Sa Handumanan gito dito guro sa may mga hindi man to guro sa may hypermart na dabay. Hypermart. Ambot lang Hindi man guro dito gid. Pero wala na da, lapit na dang ilang terminal. Sige. Kabalo ka perti ka lapad sa Handumanan mo isipa bla ang jail ara da. Ang cemetery. Diba? Handumanan Public Cemetery. Aramanda nga auction boy. Ang Slaughterhouse. Yes, slaughterhouse. Aramanda. Pero tikalapad sa Handumanan. Handumanan. Kag inisa nga nga resettlement site ni sa actually mo. Nga karon pero tinakadako kag pero tinakadamo sa mga pumuluyo nga ara dira, no? Nagkamahal na sang pliti. Oo. Magpandumanan. Kasi una, mga lugar nga muna, dumduman ko, daw halos hindi ang mga tao da mo. Kay kalayo. Daw halos hindi sila mag-settle dira. Tungod nga kalayo, puti tarawa bala. Subong puno na. Tamo na. So una, kita mo nining ko nining napanawag sa tigani, ining isang mega world bala nga lugar de. Hindi ba Kolod Murcia na da sa una? During sang time namon, eskwela pa kami, layo na sa kayo.
Ang Upper East na subong. Oo, nga Upper East. Layo na siya kayo nga lugar, Dres Bacolod. Doon na layuan. Doon ka layo na nasa mga lugar, aw. Subong. Bongga. Nakalabay ka na da? Oo, kagin ako. Oo, Kahom, no? Doon ka- Labi na akong gabi, ka namin, kasana. Oo, nakaagi ko na kay Dra Katawhay. nakakadto kami na kay Dra kami nag-coffee ni Bob la. Ni Bob. Din ka mo nag-coffee da dampe. Dra kami na coffee sa annex balada sang Sang Lopez. Oo, kita mo ng annex da. Yes. Yun ang, Pero wait, ko na kasulod, dra lang ko sa may entrance lang. Kami na daw ka namin ng kapihan. Aha. Daw ara na sa second floor. In fairness, do ka lain siya nga parts ng Bacolod. Action Yes. Boy. Magsiling ko makasulod ka na da sa Upper East, ba sa Mega World. Do ka masiling ka, ay do hindi Bacolod. Hindi mo doon lain ng lugar raw. Oo, lain ng lugar. Kaya katahom. Agi ka mo da mga action Upper East. para, para Mayo. Morning Tapos daw. may may ginatukod nga fast food bala. Nga bongga na kuno nga fast food, Action Boy. May natukod sa bong. Fast food or daw buffet nga mga Fast food kay do ka ano na siya kuno, ang McDo bala. Bukas da. Okay, Bongga siya nga, basta may ginatawag sila nga term, sina, daw. Tapos namin, nadara ko nga, yung Action Boy, yung mga area, kaya do ara na balatanan. Tama mo man na siya. Balo ka nga, kung sinada daw, yung muna sa daw, city within the city. May term na sila nga ginagamit na lipat na. Okay, may nag-offer na, bala mga especially nga paano, bala sang condo. Ma'am namin, ma'am kay, may term sila ginagamit na lipat ko. So, ano na siyang butsilingon? Mula butsilingon, aranda, bala ma'am kompleto na dahil mo makinanglan tanan-tanan. May parks, may simbahan, may mall. May skulahan pa na da kung guro eh. Basta may skulahan pa blaw. May malls, may basta daw city within the city. Nga direct lang yung libot-libot. So kuha to bala unit bla. Sige lang mama ko. Sa kupon na lang ka. Sa kupon mo lang ko ha. Sa kayo sa Don't kondo. worry, ako lang mabayad. Oo, correct. Kuha ka duha ka unit. It's on me. Isan sa piyak lang ko nga building. Sa piyak ka Nunggi lang lang. kuya, para nga makatamwa ko, hindi makita, tama ka sa piyak ka building. Correct. Stop. Gusto na mo na? Iyan. Doors, may asin that doors. Are you? Sa kundo. Ihaboy lang. Putso na sa plastic. Ihaboy. Hindi mo tangan to sa kundo. Nabutang to sang daw higot mo lang nga. Wow, to ito zipline lang. Dito lang pagya. Doors may ahos na. Kaya ka, kung ato ka sa baba, to tabi sa mga butanta, mga 10 floors ka ba? Di man naupok sa dalo mo, bakal ahos. So, kaman bakala na tsanggida. Correct. Sunod ka sila pues. Pero namin, in fairness, namin nga development sa Bacolod. Yes, correct. Lantaw ko na blas ang condo, makuha ko na. Punta ka gani. Kuha na. Sige. Tanaw mo na, ha? Doon na ka building, I think, ang kuhan. Yes, subong. Condominiums Tapos nila. ka namin maglabay, kaya ka feel safe kaya dyan maglabay. Correct. Daw medyo ka high-end man sa nga kuhan. Lugar, no? Dakabla kung gali kay condominiums na ginadaya, no? Condo. Hindi sa way na daya mga housing, mga lote. Kaya tipang palibot na commercial area yun siya, Boy, ang doka type sila, doka BGC guro sa Manila. Yes, sama na siya. Standby na kita sa mga balita, dugang nga mga balita. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:51. Kag sa detalye balita international, ginbitay sa Myanmar military ang apat ka mga democracy activist. Kalakip diri ang aktivista nga si Ko Jimmy, kag mamalidha nga si Fayo Zea Tho, nga ginakusahan sa pagpamuno sa terorismo. Ini ang una nga pagpatuman sa capital punishment sa Myanmar matapos ang pila ka dekada. Ginkasubo naman ni pro-democracy leader Aung San Suu Kyi sa may baluan ang balita. Nagtipon-tipon naman ang mahimata sang ginbitay sa tubangan sang Insein Prison, kag ginprotesta ang nasambit nga pamatbat. Liwat nga may buhin sa presyo sa produkto sa petrolyo sa karon nga adlaw Hulyo 26 ay kapat na sunod-sunod nga semana nga may oil kung may pagnubo sa presyo sang langis. Suno sa mga kompanya sang langis, yaring ipatuman nila nga price adjustment. Sa gasolina, 40 centimos kada litro, sa diesel 1.85, sa kerosene 1.30 naman. Ang nag-rollback, ako na ini nga rollback, resulta ini sa paghina sang demand bangod sang economic measures ang nagkalain-lain nga pungsod dala sang inflation ukon ang madasig nga pagsaka sang presyo sang balaklon kag serbisyo. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 79 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 23 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 10 centimos.
Kag sa ato naman nga balita entertainment, nakadala pa uli sang pasidungog ang pambato sa Pilipinas damlag lang na sa natapos nga Mr. Teen World Universe naging patigayon sa Vietnam. Nakuha ni Carlo Caballas Malvarosa nga tumandok sang Pio Duran sa Albay ang Best in National Costume kag Mr. World Universe Teen International 2022 Media. Suno kay Caballas, apisar nga wala niya napauli ang corona sa prestiyoso nga pageant, dako nga dungog na ang makuha niya ang nasambit nga award. Samtang panugyan naman sini sumaluyag magsulod sa industriya sang pageant nga magasalig sa kagalingon, maging confident kag padayunon lamang paghimo sa mga bagay agud malambot ang mga handom sa kabuhi. Sa balita sa sports, naghimo ang bagong Best Personal Asian Record si Filipino pole vaulter EJ Obiena matapos magdaog sang bronze medal sa 2022 World Championship sa Eugene, Oregon. Si Obiena na kahimo sang 5.94 meters sa finals para i-break ang record nga 5.93 meters. Yan nahimo sa Innsbruck, Austria sa naligan ni Septembre tuig 2021. Si Obiena pinakauna nga Filipino athlete nga nakadaog sang medalya sa World Championships kay siya lang nagaisanon nga Asian nga nakasulod sa nasambit nga finals sang World Championships. Si Swedish superstar Armand Duplantes naman ang nagdaog sang bulawan ni medalya, samtang Amerikano si Chris Nielsen ang nakakuha sang silver medal. Balita espesyal! Alright! Energy, action boy! Happy Tuesday! Happy Tuesday, mga ka-action! Good morning da kay Dominic Canyo, no? Kag kay bro da Mike Carvillado. Good morning man sa imo. Yes. And happy birthday sa kay sino ganito natamyo na live happy birthday. Boyax, Comedia. Sakot man sister kay Jonah Duran. Happy birthday man sa imo. Yes, happy birthday. So sige. Okay? So dili na kita sa aton balita special action boy. Aton pa yun istoryahan ng mga unspoken rules para sa mga kalalakinan. Pero para man sa babainhan no? Matiyan tanay, basi para sa mga lalaki. Dalonta na lang. Kita mo gid formen na. Ato na ganing never shake a hands while sitting down. Okay, pero, so diba si sa lalaki lang, babae ba si pwede lang niya? Ka-shake hands, di ba? O para sa akon, gapungko ka sa labis, sa pagpalapit ko, ay, Doris, kumusta? I think you don't need to stand. Sige. Di Hindi ba? lang ako magtindog ako, may mga mustas ako na okay lang. Hindi lang ako magtindog, may shake hands ako. I think ikaw yun daw okay. Okay lang. Di ba? Sa babae daw okay lang. Ay, okay naman. Pero kung lalaki, dapat tindog ka gid. Tindog ka gid. Kay lalaki ka. Correct. Kay lalaki ko mo. Sige. Kung agi kag hindi ko tindog. Lalaki mo na ba sila bla? Gani. Lalaki mo sila tindog. Lalaki mo sila tindog. Depende lang ta sila kung di na ilang like sige. Okay. Okay, so pwede lang sa'yo magtindog, pwede hindi. Pwede magtindog, pwede hindi. Ano? Basta, ako na Next action boy, don't take a credit for work you didn't do. You didn't do. So mo na. Muna sa tawag ang mga credit. Damo na mga credit grabber. Damo na muna. Hindi man sila ang Hindi man sila ang nag-ubra. Pero gusto nila ang i-recognize. Ang labi pag inadag isa, niyara ko na sunan balaan mo. Yan ang mahatag tato sa kuano nang maamot sa amon sa nga pa kayo ang school amon. Ngayon tipon-tipunan yung lang amot tada kay yatag siya matag. Siya matag. To, iya lang. Ay kala. Amo lang bulig ko sa inyo. Why sa kasi lang ay amo ning tipon-tipon sang kuano bulig namon sa inyo ano. Iya makadtutusan niya ay ari lang ako nga bulig sa inyo. Siya lang niya. Lain pa gina. Ya. Sobra pa na sa credit. Sobra pa na sa credit grabber. Sobra pa gid. Wala gid siya gambal nga ginano ni namon. Pagabot na amo lang mabulig ko. Ay kala mabulig ko pasensya nyo lang na. Kalain. Badakpan ka man Japon. Correct. Nakakaheya. Kaya dasan makadto sa imo to ang nagmabulig nyo. Sir, ako pwede pa ibulig. Ay, naghatag na ko to. Ay, abi ko sir, iya lang to. Kaya ang balya ko iya to bulig. Lain nga batasan, no? Lain Malain nga batasan. Hindi pwede sa hindi siya pwede pangayaw. hindi pwede pangayaw. Okay, so next action boy, if you are not invited, don't ask to go. Ay, hala, may birthday, hindi ka magamba, pwede ko na.
Di ba nakakanta? Hindi nasun boy. So ako pwede lang kuya kay babae ko, ikaw kay lalaki. Pwede lang kuya kay babae ko, ikaw kay lalaki. So, para lang sa lalaki. So hindi ka pwede. Para sa lalaki, siling mo kanina. Gani, oo. So hindi ka na mag-ask to go. Kung wala Dahil di ka kang na, invite. okay ko sa, there are reasons nga why ka gina-invite mo. Na, no. Hindi kayo magpilit. Nga sila ka nga, ay, uy, birthday mo, buhay ko pang imbitar mo. Oo, tapos ano gidi nang nagkadto kay nya makadto kag yapon kay ara balang close kami na iya pero basi ikaw lang nakabalo nga close ka mo para siya hindi ya. Ay kala. Kung close ka mo, tadi gina-invite siya ka? Ha? Tadi gina-invite siya ka kung close ka mo? Oo, Di ba? Ay kala. Lang ang pinaka Hindi, may naman kung sana sundor siya kuhan mo nga, lain man ay kaso daw nalipatan ka lang invite. Pero lain man na. may harang isa nga may rason na nga wala ka gin-invite mo basi family lang to Family ya, lang, no? or- So, birthday niya to, pero basi gusto nila sa pamilya lang sila or why mo sa inog gasto, mo na hindi mo yung pagipilit nga mag-attend ka gidya bisan why ka gid-imbitar. Correct. Kadto Gusto gulpi birthday ka mo lang bala gali, nag-show makadto up. ko dakro na. Tapos gulpi ka lang bala nag-show up lo tapos hindi agad gusto nga ara ka actually. Ay kala, nagubao pang birthday Oo. Or kung ano man daw occasion. Basta may upod ka pa. Ay. Pots lagliwa kay. Ay, indala ko lang gislaw kay nang kalaw ay man nga birthday mo blado, ako lang makadto. Kala. Tapos ginputsan niya na lang ako magpauli ka na lang to. Oo, Ay kala. Tapos magtapos ako ng birthday basi mapaputsan mo man na sila karon kay dapat muya man ta sa ila. Muya man ta sa ila. Kalaing guro no? Kabalan guro nga mo ng batasan no? Okay? So next action boy, Ariel, dress well no matter what the occasion ko no? Okay. Muna glikis ang sando wala man lang yan nakapolo kagid nga daw maten ka hearing matcha do kabugado kaya ako na siya Ikaw gid abay mo ikaw gani adlaw ga do sang way patag uniform do excited ko bla the next the day mga mo na bla ko na naman ni ila mga next OTD outfit. man. Ay ikaw ba excited gila? Say ano naman ang OTD naman si Action Eden mag-duty ano na yung OTD naman ni Kwan man, ni Action Eden man. So ginawa ano mo laglag. Yes, kita mo pag-abot ko ga lingi-lingi ko na din. Oh, wow, mamo ko na dayon. Wow. Wow, laba-laba slit ba? So mo na, actually importante gid man action boy nga mag-dress well ka. Correct, Para hindi oo. man sila nga to impress other people. Pero Oo. kundi to represent yourself man. Kung ano ka bala. Kami na bala sa akin kuno nga if you want to be successful kuno you should look successful. Na. Hindi nga do ano ka na do. hindi nga do- Lamugo. Ay, Oo. lamugo. Kalain no, lamugo. Kalain na. Oo. So mo na. Okay, next action boy, always carry cash. Hindi pwede si Jack Dinila. Hindi mo Jack din nila kay kadula yung pitaka. Kadula yung wallet. Oo. So always carry carry cash kay kabudlay action boy kung wala kaya cash nga wala kaya especially nga gulpi da gali may No, may gol pila may amutay. balay Yung ay wala lang ko or- di dala ya. Ay, wala ano ko na di yang imo man. dala. Not unless sa lipatan mo gid siya. Oo. May raman ginahungod-ungod. Yes. Okay. So next action boy, listen, nod, and most of all, make eye contact. Especially kung gina-istorya. So Mati mate. ka muna. Tapos tango-tango Pero meron ka. action boy, gataw-taw ka pasakay lang. Oo, ka. tango sa tapos gatulok ko sa muna do blanco. Ita mo na. Uy, Go na sa istorya ka. Ako ma-feel ko man na kag ano ko na sa dayon Tapos nanguy, pa bi. no. Si. Di ba? Ano mo na mo da. Dapat si mo dala ka dason sang chup ano na tapon la. Tabuna mo di hindi ka butang mo di sa dring adlunggan mo. Nya para sana sir. Ko para ko maghambal ko di hindi maglusot. Magapabilin sa stunga. Kalakalain. Di ba? So mo na. So dapat importante action mo kung may gamba, maano ka gid mamati ka. Mati ka. Dan gamba action mo. Ay, ay tud ka. Ay gali. Ate ano to? Ako gipos na ko na gulpe ha. Basta Makita mo ko na. nga gestorya ko sa imo tapos sige kaya mo na mahipos na ko na. So sige ka lang tapos tingala ka. Ay ano ganito? Wag mo ka lang na, di ba? May usually wala. Tapos ito okay na to. Okay na. Okay na to ah. Namo na. Kaya pinakanatak-an ko sa tanan nga tawo. Inang may storya ka mo tapos sige siya cellphone, sige sa text sige sa mo na. Especially kung duwa lang ka mo. Oo, kung duwa lang ka mo. Oo. Tiyan mo na sa ati, nasun ga istorya ka mo na, sige sa mo na, mahipos na ko na gulpe ha.
So, gulpi na mas linsa nga, ay, ano ganito? Uy, okay na to ah. Oh. Kasi lakat kayo binumatamat ka na. Kasi pa sila pa naman balikid mo. Tapos ito ka na sa gate. Uy, bayri na. Kaya malakat ka rin kaliya. Hindi sa nami nga batasan actually. Oo. Abisan sa kwan sa ang sinibla nila ano nga nang pang proper decorum balang natawag nila. Dapat siya hindi ka gid basta may istorya ka duwa apin pa kun duwa lang kamo. Hindi kayo magubra sa cellphone dira unless it's very necessary. Diba? Iban gani kung may manawag yan, matindog na yan mo. Excuse me, may manawag. Nakat na siya, naunan yan. Hindi na siya mag-istorya. Tapos tubangan yan. Dua. Di ba la? Correct. Okay? May ginamot, giliginan sa action. Don't ask, diretso na lang. Same ko na sa pagpanyaga. Ito ba sa chicken house, bala? Oo. Tapos may lakson, bala? Okay. Wala po ito si... Correct. Diretso na lang, iklain, no? So, mag-invite. Ayaw mo ito natapos. Abi ka gin-invite ato ya? Wala ako nag-invite sa imo. Ikaw bala. Nya tingin-invite ko wala kad ko lang dato ya. Kao lang orderin da bla. Lain mo na yan. Lain mo na ya. Oo. Tansyado tato yung sitwasyon. Tansyado. Mga hag-action yung mapatiyan natin mga balita diri sa Action Balita Morning Edition karon nga adlaw Martes, Hulyo 26. Standby na sa Action Hotline, ubod ka Action Marlon Hinovea. Ang inyo naman rin news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.